Guimaras Provincial Government wala na sang ginapatuman nga restrictions sa pagwa sulod sa isla para sa mga taga Western Visayas. Apang mga turista gikan sa luwas sang riyon, kinahanglan sa gihapon magpresentar sang negatibo nga RT-PCR test. Si John Sala nakatutok. Santo sa Executive Order No. 17 ni Guimaras Governor Samuel Gumarin hilway na nga makapadulong sa isla sang Guimaras ang mga taga Western Visayas kag hindi na kinahanglan para magpa-rapid test. So kung way ka man sa mga simptoma, pag naka-fill up ka naman sa sini nga mga dokumento, pag ikaw nag-star sa Western Visayas o sa Region 6, then you will be given or you will be granted entry sa probinsya sa Guimaras, whatever the purpose is. Dugang pa ni Vice Governor Cando, kinahanglan lang ang mag-fill out sang declaration card kag magkuha sang inbound pass sa mga makadto sa Guimaras. Apang para sa mga tagaluwas sang rehiyon nga makadto sa isla, kinahanglan sa gihapon nga magpresentar sang negatibo nga resulta sang iya RT-PCR test. Nakalin ka outside Region 6, then pagkabot mo sa may parola, you have to present your recent RT-PCR test, and then you will be subjected also sa rapid test. Ginapananaw naman sa Guimaras Provincial Government kay pinaagi sini mamat-amat na batak ang turismo kag ekonomiya sang isla. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Buana, Western Visayas.